sigurado magkaayo. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500 mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500 ang health mo protektado. DTX Coffee Mix kape nga detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix kape nga detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix nag-detoxify, namuling mapaniwag kay totong at kay hinday. DTX Coffee Mix lawas na tinuan, diabetes likawan. O magkape na ta, DTX Coffee na. DTX Coffee Mix, nakakape ka na, nakadetox ka ba? K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at pinapakinggan sa iba't ibang sulok ng bansa, Luzon, Visayas at Mindanao, and anywhere in the world via Facebook Live at live streaming. 89.3 K5 News FM, Cagayan de Oro, 103.1 K5 News FM, Tacloban, 107.1 K5 News FM, Olongapo City, 97.7 K5 News FM, Dumaguete City, 95.7 K5 News FM, San Jose Antique, 94.5 K5 News FM, Calibo, 100.9 K5 News FM, Rojas City, 89.1 K5 News FM, Pasig City, 103.9 K5 News FM, Bacolod City. Ito ang himpilan na kampyon sa balita, kampyon sa musika, kampyon sa drama, kampyon sa komentaryo at kampyon sa serbisyo publiko sa Iloilo City. 88.7 K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Overall #1 station in Iloilo City, K5 News FM, Iloilo 88.7. Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM, Iloilo, Philippine Standard Time, alas 4:34. Iningawas sa dulong sa inyo sang Klinika DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, nakadetox ka pa. Kagsubman sang EO, Executive Optical, love your eyes. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampyon sa balita, kampyon sa drama, kampyon sa musika, kampyon sa komentaryo, at kampyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampyon sa balita, kampyon sa drama, kampyon sa musika, kampyon sa komentaryo, kampyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampyon nga istasyon, K5 News FM.
Championing the lives of the Filipino. El Castigador. El Castigador. Ang tinig ng bawat mamamayan. El Castigador. Panig sa katotohanan at tagapagbantay sa katiwalian. El Castigador. Programa na magbibigay ng patas na pagtatalakay ng mga mahalagang usapin ng bayan. Enrico Zurita Jr. ang inyong El Castigador. El Castigador. Test your might. Isa ka mainit kag mapaang nga kapunanon diri sa may syudad kag probinsya sang Iloilo. Ang atos ka pag-abi-abi kag pagpanamiyaw sa mga ka-K5 naton sa 180 tanan ka mga barangay sa syudad. Sa 42 ka kabanwanan kag isa ka component city ang syudad sang Pasig gabugo sa probinsya sang Iloilo. Kag sa kutob sa malabutan sang atos nga pagwaragwag sa mga nagamonitor subong sa ilasitag sa ka mga radyo. Ari kita sa 88.7 na megahertz sa FM band. Naglakip man sa mga tutok subong sa mga relay stations naton sa may Banwa sang Leganes, syudad sang Pasig, Banwa sa Miagao, Banwa sa Kalilog, kag Banwa sang Sara. Nagsubuman sa mga ka-K5 naton sa 180 tanan ka mga barangay sa syudad. Sa mga ka-K5 naton sa bilog sining Western Visayas, sa bilog sining Pungsod, Pilipinas. And of course, sa ato sining mga Ilonggo nga mga OFW. Sa di mga bahin sang kalibutan nga nagamonitor, pinagi sa ato singa Facebook Live. I-like kag i-share ang ato singa pagpangalagad para sa diin ka mga bahin sang kalibutan. Basta may internet connection lang. Sarang ka mga monitor, ma-update mga ka-K5 sa mga pinakaulihin na kaklabo, direkta mismo diri sa inyo dutang natawhan. Sa inyong pinalagang syudad kag probinsya sang Iloilo, kag sa bilog sining Pungsod, Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sang programa El Castigador. El Castigador. Diri kita sa adlaw sa nga Miyerkules, pitsa 21 sa bulan sang Mayo. Ika-3 ini nga Miyerkules sa ika-5 nga bulan sa karon nga tuig 2025. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Sa kinala ko naman inyo alagad ang inyo ka-K5, Enrico Zurita Jr. Salawat welcome sa Miyerkules edisyon sa programa El Castigador. El Castigador. Enrico Zurita Jr. ang inyong El Castigador. Sa ato sa riga paggapangalagad, bao subong daw pamatsagan ko, grabe ka init kagkapaang kay nalakip ang syudad sang Iloilo sa kapin 35 ka mga lugar di sa Pungsod, Pilipinas nga yara sa dangerous kategory, no? Kon heat index ang pag-istoryahan. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Grabe ka init ang na-record, no, dito sa bahin sang Dagupan City. No, just imagine, no, mga ka-K5, no, nga yara sa 46 degrees Celsius. Ang heat index kon ang kainit, ang kapaang nabatsagan dito sa may Dagupan City sa may Pangasinan. Pero kahapon mas mainit pagi, kahapon naka-record sila sang 48 degrees Celsius. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Dari sa may syudad sang Iloilo, na pamatsagan talo ara kita sa Pugon, na piyerte kainit mga K5. Kay ang heat index dari sa may syudad sang Iloilo yara sa 44 degrees Celsius. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Amo ni nga do kaina do hindi ta magwa diri sa estasyon. Kay kung magpanaog ka diri kag mainitan ka ditong dapyasang hangin, bisan nara ka sa maharon sa nga lugar, mabatsagan mo gapi na malhas kaya mga K5. Now, grabe ang init kagapaang diri sa may syudad sa Iloilo. Just imagine 44 degrees Celsius, no, ang heat index mga ka-K5.
So gina-expectar pa naton. Abi naton ni sa saring mga inadlaw, malapit na lang matapos ang ining bulan sang Mayo. Pasulod kita sang bulan sang Hunyo, mahimo nga mayara na sang transisyon. Now sa saring tiyempo, now nga mainit pakadto na sa maulanon sing nga tiyempo mga kakifay. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Pero sa gihapon, mainit no ang ato sining nga tiyempo mga kakifay. Aba na dapat magbalon gid kita, proteksyon sa aton kaugalingon, and of course, no, tubig no ang ato sining nga balonon para mapabilin kitang hydrated mga kakifay. Kay base blagolpi lang mutumba kaw. So amo din nga dapat naton sini nang preparahan kung makagwa kita no sa atos nga puloy-an tungod nga mainit ang ato sini nga tiyempo. Alas 4:41 sa atos nga pagpangalagad. Heads up no sa mga konsumidor sang Eleco 1. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Heads up sa taga Eleco 1 kag sa Banwa sang San Miguel, Banwa sang Uton, Banwa sa Tigbawan, Banwa sang Gimbal, Banwa sa Magaw, kag Banwa sang San Joaquin nga naga-connect ni sa mga substations mga ka-K5 kay sa mga bot sini nga Sabadong adlaw 12 oras ang brownout. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Amo na ni kapa ang kainit ang timpo, ma-brownout pa. So, ano lang matabo ni sa inyo? Laban-laban, damo naman ni tawo sa mall. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Para maburubog nawan tong ilasan ni nga alimpuduhan. Kay Sabado, kalabanan, nuay sang obra. No day off. No, kagway naman sang klase bakasyon. Pero paano di ka tiners balay mo ka makapahuway kon mayara sang matabo sining nga power interruption sa sulod sang 12 oras. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Based sa ginpagwa sining nga advisory now sang National Grid Corporation of the Philippines o kon NGCP, may power interruption sa pila ka malugar sa probinsya sang Iloilo. No, hamalin alas 6 sa aga, tob-tob alas 6 sa hapon. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Amo ta pilang lawag naton nga malugar nga apektado kon ang substation San Miguel, Uton, Tigbawan, Gimbal, Miag-aw kag San Joaquin. Ang rason diri sang brownout to continue no sa mga wood pole replacement along sa Santa Barbara, Miag-aw, San Joaquin, 69 kV line, kag subuman preventive maintenance of meter. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. I-check nyo na subong ang page sa Eleco 1 o ng inyo sa nga lugar na mga ka-K5 ang apektado sa saring brownout sa mabot sa ring Sabado nga adlaw. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Alas 4:44 sa aton sa liga pagpangalagad. Ano bala malabing talupang dosing nga mga balita nga aton pakisurihan sa saning Miyerkules edisyon sa programa El Castigador. El Castigador. Iga-check na to ng report kay nagpagwa rin sang statement ang ining mga grupo na sang Angkas Rider. Matapos nga ang isa sa ni ka-miyembro nila pero BCL report no dougay naman lang kuno nga gin-kick out ang ining reklamo na nga rider kagin sakyan ni sang 19 anyos nga dalagita dira sa Banwa sang Uton. Maswerte ito kay waay madayon ang malain sining nga tinutuyo mga ka-K5. So ang rider nagtuyo maghimulos na mag-race sa iya sing pasero sa Banwa sang Uton, madugay na ging kick out sa grupo sang Angkas Rider. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Wow na to lang report ni ka-K5 Kimberly Caluyo sa piyak nga bahin mga ka-K5 sa mga nagahulat-tulat na nga nagserbi nga mga poll workers sa nagligad sa nga eleksyon. Iban sing mga poll workers ga reklamo kung sano kuno i-release ang ila sing nga honorarya na ilabigin dito sa bahin sang Metro Manila. Diri sa may bahin sang syudad sang Iloilo,
pagpanagtag sang honoraria sa poll workers nga nag-service eleksyon nag-umpisa na sa may syudad sang Iloilo. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Mayon ni kay madasig kag subungman bisan paano mapaumpawan ang ato sa poll workers nga nag-serve nagpangalagad sa nagligad sa nga eleksyon kay makapoy man ang iban sa niti no choice kundi nga mag-serve sa saling kasambit sa ni nga eleksyon mga ka-K5. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. I-check na to report ni ka-K5 Jenny Kauyunan kag magluwas dira mga campaign materials na nakolekta sang GSO o kon General Services Office sang syudad pagkatapos ang eleksyon himuon nga pots para sa native trees kag mangroves kay tanom sa Sunset Boulevard. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Amo ning tawag nga recycled nga ma-recycle ta pa ning mga campaign materials mapuslan ta pa bala mga K5 hindi tayo pag-ihaboy kag iba sa mga campaign materials sinimo man gani mga eco-bag. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Kag lakip man sa ato sa ring pagpangalagad based sa information mga opisyal sang DPWH6 mga opisyal sang Department of Public Works and Highways Regional 6 ginpasakaan isang kaso crimes and corruption sang Watch International tungod sa ginaaligar mga irregularidad sa multi-billion pesos nga infrastructure project at siyempre including ning ungka kag subuman ang Aganan Flyover. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Pinadirik ka mga dalagko sa ngalan sa Department of Public Works and Highways Regional Office ang ginpasakan sang kaso lakip man mga ka-K5 ang miyembro sang Bids and Awards Committee kay ti sila niya ang nagapili kung sino ang maging kontraktor sa sining tama kadako sa nga proyekto multi-billion project ni mga K5 pero lang tawabla subong sige pang kayo. Ano naka-delay? Magyan man ang ungka flyover pero hindi pa tapos. Dito sa may Aganan Flyover Dos Mario Sipo ang itsura to sa Aganan Flyover why gitsang sinamto ang bot ko ni sige pa na ang trabaho o kon amon lang na permanente pila na katuig na kaligad before pa na sang pandemic mga K5 naabta na sang pandemic naabta na sang presidential election naabta na sang midterm election why gapon tapos base kon abtan pagsunod sa ning eleksyon may mailihir kita nga bag-o nga presidente ang Aganan Flyover why gapon dinahom-dahom ang problema sa kung base mauna pa ang Iloilo gimaras nga taytay. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Sa piyak nga bahin may sultirito nga aksidente nga nalukpan sa ginataklo sa nga pusel sa may banwasang haniway. Sos Mario Josep anong taklos mo sang pusel? Ano ka daw si cowboy? Ano ka si kawawang cowboy? May bulsa walang pera? Nalukpan sang pusil nga iya sa naging taklo. Amo nga burbudlay kay kadamo hindi sa mga natabo kaangay dire. Kung ano ka traidor ning pusil kadamo sa mga aksidente. Nga katabo mga kaangay sini ay base ko nahulog kag lumupok. Ilabagi ko lang pusil mo daan paltek. Why sang safety mga K5? Laban-laban na pagkahulog sina lupok. Inlokpan ang ining nasambi sa niya solterito nga nagpagidaron 15 anyos. Isog klase yung guro ka solterito kay 15 anyos pero di pataklos-taklos na. Gaway na hadlok ang tawo nga subong tapos ang eleksyon pero nagapatuman yapon sang Comelec ag ganban. Kampiyon nga istasyon K5 News FM.
Ang Comelec gun ban magatapos pa sa Hunyo 11. Amo na nga bawal gyapon nga magdala sa mga pusil bisan may mga lisensya pa ni. Ay kinahanglan dapat kuha amo ni sang exemption, no? Halin sa Commission on Election. Subong ya di pa taklos 15 anyos pa lang. Baga mo ni sa ulihin maging problema ni sa aton sosyudad. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Alas 4:51 sa aton suliga pagpangalagad sa piyak nga bahin kay tapos ni si usually basagan ni summer o kung tapos ang klase no sa mga solterito bla no sa mga manog soltero no basta summer ning isa ni sa mga gilantaw nila magpa-sercom sa aton termino magpapaltak. Kay kung lucky ka o kung hindi kaya mapaltak ang masercom, suyaan ti mo ka mga upod mong laki. Bisan hindi pa suyaan ti mo sang babayi. Sami ano ti mo putyong. Kamo nagaka-pressure ang mga lalaki. O sa una dumduman ko pa. Mayo gani subong ang pagsercom pag paltak sa terminota. No, kay kuana dinestisya na. Hindi mo na mabatsagan ang kasakit sa mga K5. Pero halong-halong kita kaysa una gani kung magpasercom kita no, sa mga tiyo malang naton o sa kay tatay malang naton no, may patahan na nga kwan ginabutangan kantilang pusan. Sabi nyo kung ano ka sakit kag ano kapdi Isubong yama solterito, why na problema? Kadto ka sa doktor, clinic. No? Ang masakit-sakit na dakon na mag-cleansing na Pero kung maghiwa yas ang panit, no? Hindi niya masakit mga kakipay. Kaya may anesthesia na. No? Nga ginatawag, mabatsagan lang, biring. Pero lain sang unaya, ang pagtapos na hampak siling ka manog paltak sa ibo. Ibuga ng ibo sigin usap nga bayabas. Sus, pitik sintas, ubos mo tulon. Hasta ang dahon niya ginusap mo, tulon mo. At isubong niya, kung ano kita no? Sophisticated na kita. Na may mga anesthesia na ginabutang inap ang K5 para hindi kita batsyag. Usually, mga summer na wise ang klase, kay it will take weeks, no? Before nga mag-ayo ina. Now, mag-ayong pilas. Ibud lang man pa, sir, komti mo may klase. White imo to bika-bika sa nagkadangkad ang makadto sa eskulahan. Kay masakit man. Pero, masubo ining natabo sa pulo katuig, no? Nga bata. Dito sa may bahin sang Tondo, Manila. No? Kay ang ining pulo katuig nga bata, no? Naging kilala kay Nathan, nagpapaltak sa isa sa lying-in clinic na dito sa may Tondo, Manila. So, ginali lang pag tuslok to sa anesthesia, so, nagkurog-kurog. No? Gilayon nga nag-umpisa ang convulsion sang biktima matapos ipatigayon sa ang ining procedure. Nagpakilala nga doktor nga isa sa kalalaki. Sa panaysayon, sang iya sa nga Iloy, nga si Marjorie San Agustin, no? Gindalang niya bata sa klinik, ginabulbanta alas 2 sa hapon sang Sabado, Mayo 17. Kag isa ka lalaki nagpakilala nga doktor, nagperform sang procedure sa pag-circumcise. Antes ang circumcision, ang bata gintublokan, no? Sang anesthesia, nga ginpahayag, ang unod mga 20 cc, no? Iyagin bidyuhan ang procedure samtang babangkot ang anak sa nabatsagan sini. Nagsabat ang bata nga wala ini sa nabatsagan kag dito nag-umpisa nga nagkudog ang bata. No, bangod sa kakibot nga kakulba, ginpamangkot ni Marjorie ang doktor kung normal lang ini ka nagsabat man ang doktor nga normal lang inang reaksyon sang bata sa anesthesia. Bata ko ginserkom, ginesthesiahan do ay nagkurog-kurog. Kasi primero ba si kurog-kurog kay tis kahadlok. Kinatabo ng mga K5, no? Gindala si Nathan sa pinakalapit ng ospital katinguan niya revive apang ginbawian ini sang kabuhi. So tigil na imbisgaran subong kay ipadalom no? Sa autopsy kung anong gintunaan sang sining nasambit sini no? Nga pulo katuig nga bata kung nga ang napatay ini
sang magpa-circumcise. Pero sa pinakuli sini nga update mga ka-K5, no, hindi matuod nga doktor ang patigayon sang pag-circumcise sa 10 ka tuig nga bata. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Hindi rehistrado nga doktor. Bala mo dito sa Manila, damo kaya manog tunto. Amo nung kaysa mas mayo pa diri sa aton. Ay kabalo ka magpasikot-sikot di sa inyong lugar. Pero kung kisa dito sa Manila, sos Mario Sepo, kada mo damo sa mga pike dito. Basta mga doktor pike dito. Kailan tawabla nagpa-sercom ang pulok tuig nga bata. Why mi nilagin check ni? Sos kag kamahal pa nagdaan subong sang circumcision. Nga sang una niya hatagan mo lang sang una ang manugpaltak sang isa ka kahang nga sigarilyo. No, okay na. Pero subong kakibot ko mo. Kayang bata ko'y pa-circumcise ko. Sus Mario Joseph nga bili. May bili tag 3,000, 4,000, may 6,000, may 12,000 pagani. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Siling ko mo ni subong kamahal magpa-circumcise ka. Namambal ko, kasama ni Chimpo, doon lang ko. Daw, mayo pa nga sunlogon, ikaw K5 Lawrence. Ikaw kaagi ka ban sunlog. Sang una, white mo pa-circum. Mga dungan-dungan mo bilang kabataan, mauliti mo circumcise. Abi mo nung pressure sa imo sunlogon ti mong support. Putyong. Amo na sang una yung sunlog. Kay ti hygiene man naton sa pag-pasercom sa kabataan naton nga mga lalaki, mga kakifay. Pero ang aton lang diri lesson learned ini. Base kung isa kulang budget mahambal kita nga dito lang kay kuno ang kabalo man ni siya. Tilang tawa ko nung tabo diri. Kay bala naton damot yung nagpiki sa Metro Manila. Damot yung manugtunto. Tinatuntuhan ining mag-iloy nga ang ila sini nung naging keduan nga laying in clinic nga nagpakilala nga doktor, hindi rehistrado nga doktor, kundi base konduktor. Kag based sa background mga ka-K5, ang ining doktor nga nag-circumcise sa 10 ka tuig nga bata nga napatay ang record sini nadakpan isang una sang tuig 2023 sang Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group matapos naging gamit ang ngalan kag license number sang isa ka legitimate doktor. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Nga dito yaman ni Ginkwan na obrahan niya ni mga 20 na katuig ang nakaligad mga ka-K5. So ang suspect naka-bail sa iya sa nga kaso mga K5. So diri sa mga barangay officials sang barangay 146 suno kay Councilor Maria Cristina Tipon, ang suspect way pagid sa nagakigo nga permit para nga mag-operate. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. So hindi siya doktor, siling sang barangay officials walang request. So ang alam namin hindi siya nag-ooperate. Ang alam namin licensed midwife siya pero doktor hindi. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. So dapat mangin vigilante kita. Dapat sa mga mga kilala ng mga clinic. Dito kita mapa-circumcise. Subong ambot lang kung may nag-circumcise pa nga hampak-hampak pa ba. Kay subong dok laban ng clinic na mga doktor na mga K5. Nag-circum sa mga kabataan nato. So we hope it will serve sang lesson sa ato sa ring maginikanan. Hindi lang basta-basta kung diin naton ipa-circumcise ang ato sa bata ay mahimo. May delikado ini kag malain nga epekto kon hindi kilala kag hindi registered nga doktor ang maghimo sa ni mga ka-K5. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Ang eleksyon natapos na kag kadamo sa mga ginaanalisar nila kon nga ang daw ang resulta daw hindi pareho
sang una nga eleksyon. Siguro tanan nakatuon na ang iban sa ning may yara na sang mga siling naton natunaan sa nagligad sa ning nga mga eleksyon. Kaysa ang unaya, mga sikat ka lang yung mga artista, celebrity ka, dako ang tsansa magdaog pag-abot sa adlaw sang eleksyon. Siling nila ang ining nga pagbago sa resulta sa eleksyon tungod ni sa makabataan o kung gitawag nila nga youth. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Pero hambal, no? Sang mga eksperto sa nainggit na pag-i-over credit ang mga youth sa saning resulta sang piniliay. Kay kung lang tawon naton ang may pinakamadamo, no, nga mga botante yara sa ginatawag sini, no, nga millennials kag Gen Z. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Kung basiyan naton, no, ang mga millennials ang natawo 1981 pakadto sa 1996. Kagang ni mga Gen Z halin 1997 to 2012. Sikulang taon naton ang oldest pinakadigulang ng millennials yara sa 44 anyos. Hindi pa magambal ng 44 anyos bata. Ang 44 anyos pamatanon o kon youth. No? Amo na nga hindi naton pag i-over credit, no, sa mga pamatanon. Kay ang ining millennials, no, kag ang Gen Z duma 60% gid, no, nga sila ang mga butante, no, mga kakifa. So we can say siguro nakatuon kag ginlantaw man nila, no, kung anong dapat kag syempre kung naagyan mo na masulit ka pa. Pinapungko pa ng pwesto kag pigadong ila sige performance, no, butuhon mo paliwat. Amo na gani, no, nga tama ka na ko ang pressure kung mga incumbent ikaw. Kag kung mapiyerde ikaw sa eleksyon, ang pamangkuton mo kung anong nahimo mo sa imo sing lugar, kung nga nga napiyerde ikaw. Kay incumbent ka, napiyerde ka pa, ibot silingon hindi mabaton. Now, sang mga constituents mo, sa mapamuluyo mo, nga sa imo pagpangalagad, sa sulod sang 3 bulan, lawlaw. Amo na ko nga napiyerde ikaw sa sinasambit sa ni nga eleksyon. Pero tayo lain na subong ang trending. No? Amo na pagpadagan ka 2028, padalagan kita, no? Kay lain ang mga pananawan, kag mga choices, no? Kag napili sa mga butante, mga kakifay. Pagbalik tayo, ga-check na itong report, K5 Kimberly Caloyo, reaksyon sa mga riders, no, sa saning giniklamong rider nga tuyo manghimulos sa may banwasang uton Iloilo. Ini kayo ba mabalik ta sa atong pagbalik pagkatapos sa pala importanteng mapahibalo. Paliog, standby. K5 News FM. Sa kapagtilaw, sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapagbutaw, at yung lang na panumdumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, ibatan ng problema, magbangon kang magluhog sa bagong paglaong. Wala sang laya ay bisan nanuman kabudlay, wala sang laya ay bisan nanuman kadugay. 2016, sa Olimpiado ako ni Government Week, before ko na Mexico, almost a decade ago, dahil sa ito, ako sa clear na plan sa life ko, hindi ko nag-grow.
diri ko na-achieve ang mga patay na gusto ko, diri ko na-achieve ang comfortable life. Dahil wala actually sa mga pagkilaw, and I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapasay sa ako is ang trust and confidence of the CEO sa ako. Budlay, magkabira sa tao na nagsalit sa ako. Panghihinaan, magdaluya lang, pero tuloy lang. Magpapadayo sa lahat. Yes, wala pa yan na. Ugot nga magkaptanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ta sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay. Wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Sa naaman ni Iyon, ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapan, o kung mas kilala bilang Manunay Manin. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Mayfield. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani, sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dapot na desisyon ang pagbalhin sa Digital Media Center. Apan, nagpasalig ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala gid ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay sa sakripisyo kag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sala. Isa ka kadagdagan naging panganguyuan ko. Salamat gid Dr. Miuy sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninguma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadagdagan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga hamilig nga handurawan. Kita, padayon nga magahugpong, bangod wala sang bayaay, bisan, anuman kanina. Handa magpalangga, serbisyo hindi magdula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Mahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kang mag-ibong sa bagong paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pagwork sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na mold kid sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Doc Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang.
December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat, and fortunately nabaton ako, no. And after 6 months gin-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako, no, sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Minun. Isa na kabudlay, isa na ka-pressure, I am very blessed sa aton mahal nga makaako, and the instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Minun. Rako nga mga lessons nga akon na natun-an kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi nga mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ginatawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Ramil. May mga pagdilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay anuman kadugay, wala sang bayaay anuman kabudlay. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasugo, bayluhang kasang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, at the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team, no, sang K5 News FM Bacolod. Umpisahan naton ang pag-inubar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko din, no, ang tanan-tanan nga aton na agong nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko tina-expectar ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subok. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang, no. Kailan binagidang maglakat sa abroad, why ko ginag-expectar. But because nga aray ko diri sa K5 News FM Philippines, kag empleyado ako sang isa ka maalwan kag mapinalanggaon nga boss nga si Doc Ramil Uy. Tanan ina na experiencehan ko. Hindi nangin mahapos ang journey naton. Kabalo kita nga kadamo sa mga pwede naton makakompetensya para ng mga dalakuan ng mga estasyon. Pero nahimo na naton, hindi lang tungod sa akon, patungod sa mga kopdanan ko na nagbaka-baka, kadaghatag man sang ila sini nga best. Despite of all of these trials, ang akon niyang kagustuhan is mapadayon ang akon nga passion sa radyo. I have this boss nga tama ka generous. So I will work for him, I will work for the station, I will work for the network. Kabalo ako nga madamo pagid sang pwede naton maobra para sa estasyon, para sa network, and I will always be here to help my network nga mag-grow pagid kag mag-prosper pagid ang mga handom sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Itang Uy. Ako si K5 Reyes Peao Malay nga nagasiling wala sang bayaay bisan anuman kabudlay, wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. May iwag na magapuhaw sa tagsa kapag ugtaw. Atong lang nga panumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema. Magbangon kang magyubong sa bagyo nga paglao. Dok, ang promise ko sa imo ha, nga ako
Bisan ako magbinutan jud ko sa akong trabaho. Kung unsa man ang sugo sa manager, tumanon ko. O sa imuha, tumanon gyapon kay boss god. Kung makasala man gid ko, makumaki-makigan man ko sa imuha nimo, dawat lang ko. Kay apel na sa trabaho. Apel na po na sa imong bonus. Dok, salamat. So ang akong naanuhan ni boss nga gid siya mapinalanggaon gid siya sa iyang mga mga trabahante kay di ba? Ginhilanat ko paglakat na niya halin sa balay adto siya og clinic hamba na siya mang si Inday nang paimno nimo na Dios kay padalan ko na diri bulong. So pag abot ana niya sa hapon hambal din siya mang ginpainom na niyo si Inday og bulong gipa-Diyosan na hambal ni Inday Joy. Oo pang tapos na. Ti amo na ang na-feel nako sa iya nga buot gid siya. Kay sa tanan niya nga mga trabahante o naa sa sulod siyang balay daw gikabig na niya nga pamilya. Bossing, akong wi sa imuha nga magdugang pa ang imuhang kadaghan sa imong kwarta. Tanan kami nga mga pigado nga mga trabahante nimo nakabenepisyo gyud sa imuhang mga blessings. So dako kay kong pagpasalamat nga ikaw ang gipadato sa Ginoo kay para daghan pang mga pigado ang imong matabangan o usa na ang imong mga empleyado. Wala kami naginulsol nga ikaw nga namong nabus kay unsa man pinakabuot gyud. Wala sang baya ay bisan ano man kabudlay. Wala sang baya ay bisan ano man kadugay. Ululupot kita mga kakayfay. Wala sang baya ay bisan ano man kabudlay. Wala sang baya ay bisan ano man kadugay. Ululupot kita mga kakayfay. Wala sang baya ay bisan ano man kabudlay. Wala sang baya ay bisan ano man kadugay. Madamo pa nga iban. DTX 500 mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500 ang health mo protektado. D3 Bio ang suplemento ko, kakasang upok at sip-on, kakasang trangkaso. D3 Bio ang suplemento ko, bakterya ka virus, ubos sa D3 Bio. D3 Bio ang suplemento ko. D3 Bio ang suplemento ko. Klinika D3 Bio, mabakal sa mga branches ang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. D3 Bio. Ako si Lito, isa ka mason na diagnose na may balatian sa atay. Nabatian ko kaging testingan ang D3 Bio. Nagbalik na sa normal ang atay ko. Salamat sa D3 Bio. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may VCO. Ang VCO yung may D3. Mga butika. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Pabalik mga K5 sa ato siya pagpangalagad diri sa Miyerkules edisyon sa programa El Castigador. El Castigador Enrico Surita Jr. ang inyong El Castigador. Mga ka-K5 para malikawanting mga pagtubo sa mga bukol-bukol sa singalawas nga mahimo amoning mangintunaan sang kanser. Maginom kita sang DTX 500 kag suman may tisik. Kay ang DTX 500 puno ini sang anti-carcinogenic properties. Agud mapunggan ang pagtubo sa mga bukol sa lawas. Masaligan kag mataas ang potensi sang flavonoids kag polyphenols nga halini sa D-sugared sugarcane extract
nga mo ning main component gid no sang DTX 500 batok nis pag-develop sang cancer. Ang Mighty C sa nika-alkaline nga vitamin C no kampiyon ni sa immune system mediator naton. Makainom kita ni bisan way kita sakitan andi magsulabang atos nga sulok-sulok. Amon siya nagapakusog sa atos nga immune system capabilities agon nga patyon maguba nga mga cells o concellular sa aton sa ngalawas pinaagi sa tawag sini nga apoptosis no o kon bago pa man mag-mutate maglapta kag mangin kansero. Hindi na maglulat pa magtubo ang mga bukol sa lawas, proteksyonan kag walingon, mag-DTX 500 kag Mighty C adlaw-adlaw ang aton sini nga pagaimno. Ang DTX 500 kag Mighty C mga di kalidad nga produkto ni Doc Ramil Itang Uy sang Klinika Detentivo Medicina and Wellness Center. Halong kita mga K5 kung may mga piki nga DTX 500 nga nagagnabaligya sa merkado. Para hindi kita matuntuhan, mas mayugid sa mga klinika outlet kita bakal. Diri sa may syudad sa Iloilo, napamtang ang klinika outlet sang Klinika Detentivo Medicina and Wellness Center. Yari sa may Dalan Ilopez, no, sa tupad sang St. Robert's International College, kag sa hilira sang Robinson's Place, Haro. Sa may First District, ara kita sa may Banwa sa Mayagaw. Sa may Barangay Baybay Norte, sa tupad sang MCR Agriventure. Kag sa may syudad sang Pasig, Barangay Poblasyon Ilawod, sa may Salvation Street, ang ato sa nga klinika outlet. Kag sa may Banwa sang Kalinog, yara sa Coast Mart Kalinog, mga kakifay. Kag sa may Banwa sang Sara, no? Sa may Banwa sang Sara, available ang mga klinika products naton sa Bell Pharmacy, sa tupad sang Sara Rural Health Unit, mga kakifay. And of course, kung gusto nyo i-kuangid para makaabot sa inyo sa nga balay, pwede kayo ma-order sa Shopee, sa Lazada, sa TikTok, kag subuman mabakal sa mga pangunang mabutika sa inyo sa nga lugar. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Mayong hapon kay Ma'am Nadeline Xiaotong, kay Ma'am Shane Arena Taghap o Kanya, kay Ma'am Bings PSG, kay Ma'am Richel at Tuando, kay from Kuwait, kag suman kay Ma'am Ana Habibi Lapating, no, kag kay Ma'am Anelia Hardelasa Nagalyo. Hindi ya mainit kanya diri sa Uma sa Santa Barbara. Diri sa syudad ya mong mainit kag mapaang 44 degrees Celsius. Kay Tutong Labyugo gapamati gida. Kay Sir Fred Pascal Adjucampo sa Banwa sang Saraga, kay Sir Arman Bakuguay mataksi ka mobile patrollers naton. Masausaw naman ta sa Langgao kakifay binariko. Sige sausaw lang da, sakpa lang kami sa pang-ino-ino Kay Ma'am Rowena Lanuza, may dayad nga hapon, kay Ma'am Nini Sian Prasya, kay Sir Nilo Bisonya. Sana natitanos to ang bata. Laban-laban base kung tuktukon patongging gamit nga kwan nga nidol. Siling Ma'am Nini Sian Prasya, ahay na nervyos to, ahay kaluoy man. Ati ginakulbaan kagidman, pero kung sakto siguro, why may naman anong bata, wala tuntang nga resulta sa autopsy. Pero ti una-una, ang napatigayon sang circumcision, hindi registered nga doktor. Ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Siling niya kay Ma'am Richel Tuando, lulo ko sa mangkuton kalang kabalo ka maglangoy. Kay tapos niya, ginahaboy sa sapa. Sa una mo man na. Amo to gani no nga akong tapos ka sercom sa una ginahaboy ka sa suba mo. Why ko nakabalo ko nung ideya. Ay kun yaboy ka to may pilas ka o yaboy sa suba, may go man ang suba. Base ma-infection ka pa to galing sa unang suba matinlo man. Kay Sir Ronnie Haleco Balseda, sina akon sa una pagpalpag lang ayos man. Sang una way manadamo sang itsiburitsion. Kag sa una tagan mo lang sang isak butilya ng whiskey, okay na. Isa ka kwan, ang isa ka kahang na sigarilyo, okay na manog sercom. Subong niya libo kinahanglan mo pero ti at least safe man ang emotion nga bata. Ay subong man manog panunto to nagali. Manog tunto gid eh. Amo na sa Metro Manila, to damo manog tunto abi nang kay Sir Rafi Lilam, tinapaw, sinatani, nagpapalpag na lang. Tiampote kung uso pa siyong palpaganay, kinuhay na. Bisan sa mga umata gani, sa mga klinik na daw schedule na gani ng mga K5. Kag subong man, sa una, mga utod ko, laki sa suba sila
palpak. Amo na, no, suba gida. Si Sir Rafi ka dito from Paranaque sa suba ila clinic. O, dito ning ila sa clinic. Sa kay Sir RJ Balansa Kalanoy, may adayin nga hapon. Kag subam kay Mama Ritalia Michelina, may adayad ng hapon. Check na to report ka kay Kimberly Caluyo. Ay ti sa dagligad to swerte ning 19 anyos nga babae. Katuyo tani himuslan. Nakapangayo sang buligo. Rider nagaguba-guba timo sa grupo sa mga riders. Ang mga mayad nga mga riders nga kaulamin. Amo kung kaisa mga taxi driver. May mga tunto mga taxi driver pero madambo pa nang gitunto nga mga taxi driver. Kung kaysa ginaguba, yala kang mga ang mga maayong mga drivers na ton. Dugay na kung kick out, kung kick out ka, syempre may sala ka. Kasi salawayon, gimanin kasi ka rider. Para sa Kampiyon Report, upo dyan K5, Kimberly Caluyo. K5 News FM, Kampiyon Report. Sa K5 Enrico, madugay-dugay na gawaya nga napahalin, no? Ang ining rider nga nagpuyo ni Muslan, no? Ining iya nga 19 anyos nga pasahero, way back, no? May 18, no? Sa may Barangay Pulo Maestra, Vita Oton, Iloilo, ka K5 Enrico. Ka K5 Kim, kung naluyag ka, pangaluyogan mo yung sakto! Bala? Hindi nga ipaagi mo timo sa persahon mo kag sa dahas mo ya. Dapat inanay niya K5 Kim ko mga luyag. Kilala ko to nag-inanay pang luyag. Wala man ganin nga luyag. Wala man nga luyag, ikaw galing ng luyag. Saprat kasi. Dati ko sabagay yung uso naman sa mong babae kapag luyag sa laki Kaya arabi ka K5 Enrico nga mga relasyon bala nga like for example wala man siya nagambal nga mga luyag siya pero doon naman siyagan mo nga duga pa nga luyag man pero wala man nagambal nga mga luyag kusin mo daw dabla ka K5 Enrico kaya naluyag ka man bla imyo te ano Kaya mo ni K5 Enrico, according diri kay Police Captain Donelin Talamilio, on the case nila sa may Banuasang Oton sa sining rider kay K5 Enrico, mayara na sila initial no nga pangalan, identity sang sining persona kay K5 Rick. Mayara naman sang itsura. O galing, hindi pa ni kuno ya 100% nga certain or sure kay K5 Enrico. Kay tungod no, ginahulat pa nila during confirmation, nag-request sila dito sa may LTO Region 6, ginpadala nila ang napicturan bala nga plate number ka K5 Enrico to determine kung kay sino bala nakarehistro ang ining motorsiklo nga gingamit sa sining rider kay K5 Enrico. Kag for example no, kung mag-match gid man kay K5 Enrico sa ila na uyatan dira nga identity kay K5 Rick. So probably no, kaduan pa gid nila ang ang barangay mismo kung sa diin siya nagatiner to confirm ka K5 Enrico kag para makahimo bala sila sa nagakaigo nga tikang ka K5 Enrico kay madumduman naton accordingly ti ang ginagamit ya kuno nga pangalan abis ang sining rider is arab sa Facebook ka K5 Enrico may ara iba reshuffle sang letters sang iya sining nga mga pangalan ara man niya sang lain gid ang pangalan mo ka K5 Enrico sa social media so do amo nang natabo ka K5 Enrico that is why nga subong pero hindi kikilala sa contact niya ang pasahero sa sining rider kay K5 Enrico, hindi pa 100% certain in terms of his name, in terms of his identity, kag in terms of his location kay K5 Enrico. Hindi kilala sang biktima ha, kay doon nag-chat niya sang una sa iya, kay naluyag na sa kadaan ka K5 Kim? Actually, ka K5 Enrico, naka-first book ni siya kasang una, kay doon nalabyan balang sa sining rider. Until such time nga doon nag-offer nga magsakay ka K5 Enrico. Pero accordingly, doon na chat-chat ni kuno sang sining rider ang ining babayi, kay doon nahulog balabuot ya ka K5 Enrico, kay doon hatagan niya to burger kay K5 Rick, no? Wow! So kung kaysa magpakita, gali isang kayuhan ng babayi, abi mo naluyag na? Botchelingon kaya raiban ka K5 Enrico nga amugin na yung ila sining nga interpretation daw panabiya ano kaning botchelingon sa daw it's saying thank you no daw ginabaslan mo lang ang kayuhan K5 K may mga muna yang nga tawoy bisan babae hindi botchelingon kun natagan ka to burger o kun maginatag si imo naluyag na dayon
Tama na ka K5 Enrico, ito doon nahulog ang buhot niya nga, ginatagan sa burger, maayo nga tao, ang ining 19 years old niya pasahero ka K5 Enrico, tinagatsulot chat-chat ni ko ng lalaki, galing kido, wala man gid malaya gina asapak, grabe nga kung ginatagan, gid sang atensyon sang sining pasahero ka K5 Enrico, galing sang time niya to, sang May 18, kaya nagpauli siya sa may Pavia, tawag na, last resort niya lang ka K5 Enrico, kay amo lang ni ang kilala yung rider ka K5 Rick, begin contact kaya directly kay K5 Enrico through messenger kay K5 Rick. According na kay Captain Talamilio, nag-inquire siya sa grupo sa mga sa riding community bala kay K5 Enrico sa riders community kay K5 Rick. Accordingly sa initial nila nga informasyon nga dugay na siya gin-kick out kag ang iya sining sistema na lang sa pagkuasang pasahero is through suki wala no mga suki daan sa una pero iya message kaya kung kaisang iba niya nga mga malabyan kay K5 Enrico usually ang mga riders nabi mo may mga talambayan na sila kay K5 Enrico kung grupo-grupo kay K5 Enrico ari diri may nagatambay sa may Haro Plaza na nagatambay sa may diversion usually yung ginatambayan nila somehow mga masanag man ba nga lugar kay K5 Enrico or mga public spaces just like sa mga plazas usually kay K5 Enrico pero iya niya ka K5 Enrico ga direct sa contact through messenger PM ka K5 Enrico kay gin kick out na siya or gin pahalin pero wala diri gin divulge man or wala gin na id kung ano bala yung rason o kung anong error yato lapses yato sang una nga anak kick out siya kay K5 Enrico sa una yato nga ginsudlan nga riding group kay K5 Enrico. Diba kung may kwan may bad record man di ka magpag-kick out o kung may yung record mo sa ka K5 Kim? Amo gid kay K5 Enrico, actually damo sa mga maayo kay K5 Enrico nga mga angkas riders. Ako asang unang tawag ka K5 Enrico pala sakay man ako sa riders sa K5 Enrico despite kung kaisa gani gabi ka K5 Enrico or hapon kay medyo barabaratong ila sini nga rate ka K5 Enrico kag tawhay bala mag-traffic hindi ka bala mahulaan nga makalusot-lusot ka K5 Enrico so probably kasi may record man na siya ka K5 Enrico ang ining rider that is why nga ginpahalin siya ka K5 Enrico to amo nang gina-confirm pala sumo kung ginahulat ang confirmation from the LTO kung kayo sino nakarehistro ang ining motor para ma-background check pag nila further ang ining persona ka K5 Enrico. Isubong niya, desidido naman no, nga mag-file ang ining kaso ang ining pasahero ka K5 Rick. Tungod nga grabe, ban bala yung trauma, ngaya sila nga nabatsagan. Kag, of course, no, para matagan man dari ang sang leksyon ng ining rider, kay base, wala kung may bisan may issue subong ka K5 Enrico, bisan na balita siya sa nalain-lain nga mga media outlets, sa mga social media pages ang riders na po siya base bala sige gyapon iya ka K5 Rick nga pamasahero bala kag base may tendency nga baka pang biktima siya sang iban liwat kay K5 Rick. Amo ni kani nga maghalong kita kag dapat kilala ginaton ka K5 Kim no ining mga kuanabi mo sakay kita sa mga angkas ni now benepisyo no kag advantage kay tigasako makalusot sa traffic no pero ang risgo mo lang dati why pasang franchise kung matabo siya na why kagitsukton ka K5 Kim? Amo gid na ka K5 Enrico, wala ka ba na for example, unlike sa kung magsakay ka sa taxi ka K5 Enrico, may operator na sila ka K5 Enrico, may direkta may sukton ka blang kaso ka K5 Rick. Kag hindi ka be ka sigurado man sa mga wala man naton ginapakalayan ng mga riders no. Hindi man itanan, pero may ara man dira dako man ang possibility nga damo man sa mga hindi lisensyado ka K5 Enrico. Kay iban may mga angkas riders, may iban mga estudyante, naga-part-time nila ka K5 Enrico or after sang ilang duty sa ilang opisina kalit kay K5 Enrico nga makapamasahero ka K5 Enrico kung natagabi bisan mga tag 4 hours 5 hours kay medyo madako-dako naman kung in kaso blandamo pasahero kay usually kay K5 Enrico ang rate nila bara-barato gid man kay K5 Rick usually ang ila na yang per first 4 kilometers usually na mga around 55 to 60 pesos dako gid ang masid mo gid man ya ka K5 Rick. Sige, saling yan ni Ma'am Alira, sina hindi na ako maghatag food sa riders, basi mahulog buot ng dasakon. Kaya naman niya ka K5 Enrico, kami sila mga rider, for example, mga pala istorya ka K5 Enrico, alam lang mo mga feeling mo, makomportable ka man, man hipuson ka K5 Enrico, talaga, baga ni, bisan taxi man siya, bisan angkas, bisan grab ka K5 Enrico, may license man o kung wala, pero kung ang batasan, bala ka K5 Enrico, may pagkamanyakon, amo ginaka K5 Enrico, wala na sa kunuya sa kung ano ginadalaya nga sa lakyan.
Oh, mo gani eh. Bawa si mamang taga newsroom, abi, maambit gid mo. Kon mahulog, buot nila ang balon mo puluton niya. Amo gid kay 5 Enrico ti hindi man naton ma-discredit wa suba pagin man to yang babae kay 5 Enrico ning 19 years old or may itsura kag tawag na pero amo na gani no kung naluyag ka tawag na ibutang mo sa formal kay 5 Enrico hindi nga maluyag ba marabala sa imo kung ginhatagan mo dayon sang trauma kag may bad impression ka dayon kay 5 Enrico sa naluyagan mo nga babae. Ani pagatag ka burger ginhatagan man tubig. Oh, para siling budok partneran na kita kay ginapakaon mo ako paimnon ta ikaw. Black kay 5 kasi nadugang pag gani guro hulog sang buot ito ka kay 5 hindi ko kung parisan patutubig. Hindi ang rider mahatag tubig. Para mahulog ba ng buot sang iya siling kwan nga pasahero. Kaya accordingly kay 5 Enrico sa una ako nung sakay ito medyo bulo barato bla ko ng rate niya kay 5 Enrico nga gin sukot sa babae to in return kay 5 Enrico tambalya tihatagan ko na lang ni siya sang burger kay tawag na kamayo man balang rider blang do ka pa-discount man kay 5 Enrico. Daw kwan na bilang pagpasalamat mo nga pakita man kay 5 Kim ngati mayo man siya bla. So we hope nga ma-identify ni no kay laban-laban kwan ni attempted rape niyang ipasaka sa iyang kaso? Yes, kay 5 Enrico, no, attempted rape did kay 5 Enrico. Kaya according man rin no, sa kay Attorney Gaudio Soy Responda second naman sang LTO, in kaso on the part naman sa iya siniyang sa LTO kay 5 Enrico, basi makapangatubang man siya sang administrative charges kay 5 Enrico. Delikado lang man kay 5 Enrico kung ang motor nga gingamit kay 5 Enrico gin paulam lang bala kay 5 Enrico hindi man nakarehistro sa iya bala kay 5 Enrico. Kung natawon mo why man sala yang motor. Kay ti ang gate nagimo lang sini ang kwan ang ining suspect kung isipon mo na kung madala sa kaso ang motor hindi man nagruba dalahig kay 5K. Kaya mo ganda kay 5 Enrico pero depende pa kuno sa mangin investigasyon kung paano plastar diri no sang kapulisan naton sa banwa sang uton naton sa nga investigador. Actually nagmando man diri no ang Iloilo Police Provincial Office so kan IPPO sa may Uton Police Station nga padasigon ng ining pag-identify sa sining lalaki kay 5 Enrico. So probably no basi once ka maka-feedback na sa ila sa ang LTO kay 5 Enrico maybe basi this week matumod na gina kag din ginabi makalabot sa palagyo kay 5 Enrico man. Amo gani. Sige, salamat kay 5 Kim. Report direkta diri sa patrol upod si K5 Jason Talaron ug naman si K5 Kim Montaño Caluyo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kagalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. Kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Salamat kid kay K5 Kimberly Caluyo. Mayong hapon kay Membros Vic Branya no man on the wheel si Sir Jason. No kag kay Ma'am Josephine Florindo Diaz no tuyotoy ni Ma'am kay Ma'am Ana Lapating utoy-utoy man kadlaw, Sir Blair Matuliano may dahil nga hapon kay Sir Tristan Wayat Gulay, kag sining Ma'am Rachel akong gani bulak tangkong ako na baton panguluyag kaluyan, bento unok tuig nga tawa ko natan awan, tawan liwat, bisan bulak lang sang huya-huya. Okay lang na hindi ka matawan. Hindi lang budlay kung tawan ka bulak nakapatay. Mo nang budlay. Kasi bagay hindi man na matag ka bulak. Kung kaysa mga material things sa material nga butang. Hindi banaya siling atoon nga tawag ni mabalasihan. Sabi so ang gahatag kon ang tagipusoon para lang sa imo. Pagbalik nato ni check nato report ni K5 Jenny Kauyunan. Nag-amat-amat na subong, no? Panagtag ang honoraria sa mga poll workers rin sa may syudad sa Iloilo. Madako-dako ni gawa. I-enjoy nyo kag pamakal kamusang ma-remember nyo bla. Sining baw, ang ining bayo, ang ining electric fan, no? Anong appliances, anong kulang sa bala nyo ibakal nyo para nga bisan pa makatrutan na aw ka mo, malantaw nyo makambal baw, amo ning akon sa ni, daw nga nakuha sa pagpatigayon sa midterm election. Kasi may mga 10,000 9,000 na nga makuha mga kakipay. Inisa sa pagbalik pagkatapos sa pagkiportanteng mapahibalo palihog standby. 5 News.
News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! D3 Payo. Ako si Norberto. Hoy! Bugtaw ron, magbararango na kamo! Magpararigos na kamo! Kami mo ginabat yan naman na. Oo. Kami ko mati, mga kanisa kakadlaw lang kani ako nga ako lang ang asawa. Ako galit si Joseph Intila, K5 at Volunteers Taxi Patrollers. Nag-start sa Barangay Banuyao, La Paz, Iloilo City. Pero may nga nagpamati adwadlaw sa K5 News FM Iloilo 88.7. Isa doon naluoy na ko sa ngakon nga speaker sa taxi kay wala unta sa iya nga uwang sa pagpatukar sa programa sa K5 News FM hasta sa pagtulog. Bisan sa damgo gani namon Isa sa matripon kami ka Suryana kami nga Mex, damgo ko mo ni Mex so pamatsaga ko duga field reporter man ko mo. Pero wala man imposible. Oo. Daw na namian ako kay ginaknalit sa nila nga ano kagali ang K5 News FM volunteers kagali. Bako isa ako sa mga volunteers bilang taxi patrollers. Balabaw mayo gida nunoy kay nakasulod ikaw. Pero isa mga cry ang mga lingwahe lang di ko abi kabalogid magcry. Pero manami bala sa Balasagon kay bisan diin ka. Once ang balaan nila nga ara ka sa K5 News FM. Naknalis ka gid nila. Sa liwat ako gali si Joseph Intila, taxi patroller sang K5 News FM 88.7 Iloilo. Kampiyon sa balita. Excited sa akon kada bumati kada bulan is ang papremyo gid nila wherein nga amo gid ang ga-excite kami kay kung magkirimit ang mga pao namon diri, ma'am, open na ang radyo, ma'am, tunuga gid, ma'am, i-connect sa amo ni siya, ma'am, sa connect sa amo kato, ma'am, ay mamati gid kami, ay ma'am, nagdaog ako, present, gamawa mo kami na, so nagabanding-banding kami tungod sa sina nga senaryo. Ako gali si Sheena May Pagulong Novelonio, nagaobra diri sa Western Visayas Transport Cooperative as a table in charge. Sa mga balita, syempre, ang WBTC kaupod yung gidira perme. Ang nagakalatabo sa dalanon, updated kami kung ano nagakalatabo dira dampe sa kung ang sa diin nga area ang may mga traffic, may mga disgrasya, kagi makapulot man sa amon sang ay okay sa amon nga time, sa amon nga time ma-adjust namon ang time sang both side driver pa kag ang amon ma'am nga pwede namon ma-adjust sila sa ilang nga pag-limit sa amon. Kag isa pa gid ang K5 nagabuligid sa amon diri sa WBTC para nga ma-encourage ang amon nga mga driver kag pao nga mag-strive hard pagid sa ilang nga pandabaho hay may mga puntos na sila nga makuha mo men sir mo sa kada post nila sa mga senaryo sa dalanon may point sila nga mabuol kung we're in nga kada bulan ay ma'am nanalo ako ma'am kamo na sila and then kung kape na siya o kung ano nakahatag ang K5 sang isa ka way para nga magbanding kami kay ang mga kape mga kwarta nga nadagan nila ginatipon na nila ma'am share tayo dito ma'am mga pikita mamahaw kita gabakal sila sa mga pizza so ang K5 ga help man sa amon we're in nga mag broadcast sa isa ka namon sa liwat ako si Sheena May Pagulong Novelonio nagaobra diri sa WBTC hambal nga ang K5 or ang 88.7 K5 News FM kaupod kag kampiyon. Aporo de los Pueblos no nananamian na sila kaya kay Sir Reka kay Sir Teja kay namin na sila nga duwaya upo doon magasagad ka kuwan sa komentaryo sa ilang nga programa. Ako si Ninita del Prado, taga Black 5 si Nikway Lapos, 68 years old, number 1 giguguro nga kuwan sang K5 sang una Radyo Bandera. Sa buong K5
K588.7 na. Ano gid ko, sympathizer gid ko guro masyado sang K5 ya kay alin sang 2022 hasta subong ya K5 ko. Pagbugtaw ko pa lang nga sa agaya. Bala na mga kikaingod na mo na. Basta kayo matunog ang radyo ko. Tapos sa mga produkto ni Dr. Ramil, nagamintinans ko sang D3 Bio kag DTX kay nagamanas ang TL ko. Bisan naga-obra ko na ya. Nagayuhom, yuhom ako na bala. Ang bala ng tao, yan lain magkayahutok basta ka nagakadlaw lang kuya. Wala bisan ng mga katigado man sang pangaboy pero at least may makabuin-buin sang stress ang hamon nga makapamati ka sa K5 ba. Basta ganda na dahil radyo ko lipay na ko na ya. Namiyan ko sa istasyonan kuya mo. Bisan sino na dahil makatandog na radyo ko sa sulod. Ako sa liwat si Ninita Del Prado. Solid nga taga K5 88.7 kampiyon. We honor the hard work, passion, and resilience of every member of K5 Eastern Review. You stumble through your days, got your head hung low, your sky's a shade of gray, like a zombie in a maze. You're asleep inside, but you can shake awake. And together, we are get the party burning. And together, we will continue this song towards the pillar, number one, and elected The world becomes a fantasy, and you're more than you could ever be. 'Cause you're dreaming with your eyes wide open, and you know you can't go back again to the world that you were living in. 'Cause you're dreaming with your eyes wide open. So come alive. And congratulations for making it to this point. Salamat sa ating mga anchors, DJs, news writers. Ang suplemento ko, bakterya ka virus, ubos sa D3 Bio. D3 Bio ang suplemento ko. D3 Bio ang suplemento ko. Klinika D3 Bio. Mabakal sa mga branches ang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Pabalik mga K5 sa ato sa pagpangalagad diri sa Miyerkules edisyon sa programa El Castigador. El Castigador, Enrico Zurita Jr., ang inyong El Castigador. Kay Sir Kent Siakon, may adayad gid nga hapon gamit ulit sa ato sa pagpangalagad. Alas 5:47 mga ka-K5, maghalong kita sa dengue kay ang kaso sang dengue sa probinsya sang Iloilo naglabot na sa masobra na 1,700. Kag siyam na diri ang napatay. Subong nag-amat-amat na tupa ang mga pag-ulan. Kagabi, grabe ang pagbaha-baha. Kag problema syudad ta. Eding pagtaas ang tubig basta ganit magbundak ang madamol sing ulan. We hope nga i-address ini sa aton sining city government ang ining problema mga K5 kay ti amo ni agaton sa niyang ma-experiensyahan. Basta ganit mamunog pagtupas ang ulan, ekspektaron nga may mga lugar nga mataas man ang tubig. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Gaulan-ulan, gabaha-baha na basi sa inyo sa nga lugar may mga tubig nga way naga-subside, way naga-ilig mga K5 nga mahimo amo ning paborito nga balayan sang lamok nga may carrier sang dengue. Kag sa ulihi, na may lanat ikaw nga may pagpalnakit sang ulo, pagsuka, kag pagpalnakit sang kalawasan. At ang kaso ano batsagan mo, pero why ka nag-expect nga basi dengue na ina. Kag may maobserbahan ikaw nga pula nga rashes sa imo dughan o kon sa imo sini nga guya. Tinitanan mga sintomas o kon patimaan nga mahimo may dengue ka. Mag D3 Bio ka mga K5 kaya ang D3 Bio is ka superfood supplement nga ginimo ni gikan sa cold press extra virgin coconut oil. Kag vitamin D3 nga ang ining duwa may maayo ini nga natural antimicrobial properties batok nga sa mga viruses pareho sang dengue.
ang medium chain triglyceride ngayara sa D3 Bio. Halini sa cold press extra virgin coconut oil nga parte sang D3 Bio, ginimo ang lawas ni sa monoglyceride. Isang dagit tawag sini nga monolaurin. Ang monolaurin nga alin sa D3 Bio, ginakabig ini isa sa mga pinaka-epektibo kay pinakakusog na natural microbial sa aton palibot. Ginapanami man sang D3 Bio pinagi sa medium chain triglyceride. Ang absorption kapag usar sang vitamin K sa aton sing lawas. Ang vitamin K isa ni ka fat soluble vitamin nga mo siya nagapugong sa sobra nga bleeding o kon pagdugo kung dengue ka. Magluwas ra ginapanami man sa D3 Bio ang absorption sang mineral nga calcium nga gabulig ni sa pagprocess sa pagpataas, pagpadamo sa ato singa platelet nga nagabulig ini para makalikaw ang lawas sa bleeding kung ginadugo kung na dengue ka mga kakifay. Tinluan og saraan palipagbalan sang lamok nga gadala sang dengue virus. Likawan kini mag-stock sang tubig nga isang taklob sa ato singa balay kag syempre mag D3 Bio ang superfood supplement para layo kita sa dengue. Kung ang kaso kung muna ubo hilanat kag sipon maginupit sang D3 Bio para kita ang mag-ayo. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Ang D3 Bio kung gini di kalidad ng produkto ni Dr. Ramil Itang Uy sang Klinika di Alternatibum di Sirang Wellness Center. Magluwas sa DTX 500 may mga lagalagaw man nga piki nga D3 Bio sa aton sa nga merkado. Kani halong kita na magbakal ang D3 Bio sa Klinika Outlet sang Klinika di Alternatibum di Sirang Wellness Center nga napamtang di sa Dalan E. Lopez sa tupad sang St. Robert's International College sa hilira sang Robinson's Place, Haro. Sa may Banwa sa Mayag-aw, yara ato sa Klinika Outlet sa may Barangay Baybay Norte sa tupad sang MCR Agriventure. Sa sudad sang Pasig, yara kita sa may Barangay Poblasyon Ilawod sa may bayin sang Banwa sa Kalinog, yara kita sa Coast Mart Kalinog. Kagda sa may 5th District, mga kakik-5. Available ang mga klinika products sa Bell Pharmacy sa tupad sang Sara Rural Health Unit. Kagantanan mga klinika products, pwede gini ma-order sa Shopee, sa Lazada, sa TikTok, kang mabakalban sa bakuna nga butika sa inyo sini nga mga lugar. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Ingagawon tang report ni K5 Jenny Kauyunan ay subong di sa may syudad sa Iloilo. Padayon ang pagpanagtag na sang mga honoraria sang mga poll workers nga nag serbisyo sa nagligal sini nga 2025 midterm election. K5 News FM. Kampiyon report. K5 Jen? Yes, K5 Rick, no? So, subong adlaw K5 Enrico, Mayo 22, nag-umpisa na ang, or Mayo 21, nag-umpisa na ang... Oo, subong? Oo, subong adlaw ang pagpanagtag sang or pag-release sang honorarium kay K5 Rick sa aton nga mga poll watchers sa K5 Rick nga nagserbe sang eleksyon sang Mayo 12. So, kay na ka K5 Rick dito at least makuha, mabato na nila, no? Ang ilang siging pangabudlayan. Oo, tin may ara kita na? Why gani? Sinanay mo to ay nagkuan? Sa province. Sa province. Sabi, ara mo nagyapon. Depende pa na ako nag-start naman ng releasing sa province. Ito, hambal to do, pizza 28, patong iban ka kay 5 Gen mo. Importante, may ara. Amugit. So, daan ang chairman. Mga pilagi din makabaton, damo, Dini sa city kay 5 Rick, more or less 2,000 ang aton ng mga poll workers. Dara na ang mga staff. Basta tanan din nagserbe kay 5 Rick, 2,000 more or less. Kita tanan din kay 5 Enrico. So, mo na kay 5 Enrico, kaina, bukas ang opisina sa Robinson's Place sila kay K5 Enrico nag-releasing. So dito per district kay K5 Enrico dulong. May schedule. Hindi schedule kay Fabric kung ano ka nga, kung saan mo lang trip ay ma-start today hasta Friday kay K5 Enrico ang releasing. So kung saan ka available. Pero ko una kay mabaton ka K5K. K5 Gen. Amugid. Mapaulihi ka pa ng kwarta na. Gin pa ang budlayan, gin pa ang balhasan mo na mo. Gin pulawan. Gin mo pa, gin sakripisyuhan. Siyempre ka namin nakabalatsagon mo nga ang ipakabudlayan mo nga legal, makabaton ka sa kwarta ka kay 5 Gen, baka mo kung illegal na nabaton mo doon, hindi ka mamlipay. Kanotis ka na nga kung ang kwarta ginatag sa imo, kung magasto ka doon, eskalag mo. Pero kung ginapangabudlayan mong kwarta nga ginabaton mo,
no, ilabay sweldo mo, kung kaisa ay, doon bakal mo sa kagalingan mo, doon hindi mo pag-ibakal. Ay doon nadugunan ka, pero kung ginahatag lang kag duhalin sa illegal, ay ka ng pangabudlay, easy lang ang paggasto. Until Friday kay 5 Enrico, pero so those nga hindi makaabot kay 5 Rick, pwede pa man nila maklaim sa opisina sang Comelec kay 5 Rick. Kaya ang indo why niya gaalagas mo kwarta. Kung ikaw yung kinanglan sang kwarta, makadtok yung kay 5 Jen sa abusa na nga gin-schedule sa imo mo? Amo gid kay 5 Enrico. So, ang mabato nila kay 5 Enrico no sa ano lang. Dapat ka no, board 7,000? 8,000 kay Dugin padugangan pag isang Comelec, no? Actually kay 5 Enrico gin padugangan 1,000 pesos ni mandate ni President Bongbong Marcos apang wala pa sang mandate ya kay 5 Enrico sa National Comelec nga i-download ng budget kay 5 Enrico. So ang ining gindugang to follow. To follow. Yes. Sige lang, at least may palabuto na. Magaling problema, may tax pa ni kay 5 Jen? May tax pa ni kay 5 Enrico, 15%. Ano man. So kung ikaw ang chairperson, makabaton ka sa 12,000, 15% da ang tax 15%, mag 10% abi sa 12,000, 1,200 mo? Oh, 15%. May 3% pang na bilin ba? Dako magawa bisan sobrang libo gawa kay 5 Jen, di ko luay niya tax, busog-busog ka pa na mo. Oo, bilog bitan. Ipang kape-kape mo pa tanay niya tax sa kay 5 Enrico. Si Ma'am Ronnie Haleco Balsida, sa sakto, sir, kay Mrs. nakuha yan nagina, ti kung kinanglan mo kwarta, yan dasig niya, Sir Ronnie, bla? Pilahan mo ka kay 5 Enrico. So, kayo na, sa pagabudlayan mo na. Oo. Nagkato kita sa Raw, pag kinaka kay 5 Enrico, no? Ano na to, pasado na to, alauna ka kay 5 Rick. Ang pila ka kay 5 Rick, damo gyapon. Per district. Kaya na kay sureball niya may makuha ka na. Kag sureball na mabuhin na tax, ay may mabuhin nga lideres. Tax lang mabuhin, no? Mga lideres hindi mabuhinan. Why kaya tax sa mga leader kag sa ano tawag pag ina? Porok leader. Porok leader. Ina tax sa gid mabuhin. Tax lang ka kay 5 Enrico, 15%. So, sa chairman, 12,000. Dalamay ko, digo kita de. Sa chairman, 12,000 ang mabato nila. While ang poll clerk, third member kag DESO, 11,000 kay 5 Rick. Ang DESO technician, 9,000. Kag ang support staff, 8,000 pesos kay 5 Rick. Bisan pa, no? Pasalamatan mo man kung galing mo kay 5 Jen, ano? Ang magandang hambal na to, nga bakal ka mo. Kada remembrance niyo ka kay 5 Jen, no? Nga daw pagtulok mo bla abaw, among gid nga ako gid pinabudlayan gid pulawan to sa legal sa election. May remembrance bla ka kay 5 Jen kay kun hindi mo kun mabakal, kun na si imo magasto mo lang na kibot ka kun dinto naggadto man. Pero kun ibakal yun na ka mga kun pinangalan sa balay, sapatos. No? Sapatos or any appliances, electric fan, ang aircon makabakal man mo. At least bisan pa makitaan mo nga amay naging pangbudlayan ko pa isang 2025 midterm election. Basim abdan pa sa 2028. Kay 5 Jen. Amo get kay 5 Enrico. Tiyan mo na kay 5 Enrico hasta pa Friday ang releasing. So sa mga poll workers na ton kay 5 Enrico, they deserve man kay 5 Enrico because nga they are our unsung heroes sang nangitan nga election kay 5 Enrico. Sige. Salamat kay 5 Jen. Sige kay 5 Enrico, ini nga balitaan niya doon sa inyo sang DTX Cafe Mix nakakapikanana ka detox ka pa. Report ng gikan sa Iloilo City ni si K5 Jenny kauyunan para sa kampiyon nga balita serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo K5 News FM. Salamat kay K5 Jenny kauyunan. Mayong hapon gid kay Sir Rex Taiko, kay Ma'am Maricel Baloro Kasiple gaminturman sa ato sini nga pagpangalaga. Asa pa man ni sa Biyernes, no, pero amo niyang insakto nga gipangbudlayan nyo. No, gabaton ka sa ni malipayon mga kakip. Para yung pag-monitor sa K5 News FM Iloilo ang kampiyong istasyon. Kay kumalbayan ka mo sa among na team, na automatic dakop ka mo, hindi ka mo pagpresonin, pagpusasan, kundi atagan ka mo sa isa ka box ang Klinika DTX Coffee Mix. Kani umalin sa aga, tubtob sa gabi, naka-tune in kang malanog sa nga pag-monitor sa K5 News FM Iloilo 88.7. Ang atos nga pagpalagad sa Miyerkules edisyon sa programa El Castigador. El Castigador. Kinadulong sa inyo sang Extend Food Supplement Format. Para mayong pag-ariba ta kay Mrs. Maginom kita sang Extend Food Supplement Format.
Kag sumuman sang Klinika DTX 500, sang Mighty C, sang D3 Bio, sang DTX Coffee Mix, kag sumuman sang DTX Beauty Soap para sa mga miss kapaputi nga panit. Magamit sang DTX Beauty Soap sa atos nga pagpaligo, kag para hindi man baho anghit, baho balhas, baho bayabas, magamit man sang Klinika Dio Fresh sa atos ring nga mga ilong. Ang iba sa mga balita ng impormasyon, mabatian ko sa pagpalagad sa K5 Night Watch o po K5 Kimberly Kalugi. Sa ngalan gamang sa malugsing nga puwersa sa K5 News FM Iloilo, sa amon sa ring nga President kag CEO Doc Ramil Itanguy, sa amon sa area manager ang palanggang mga taga Banwa sa Pututan, ang re-elect nga konsyal sa Banwa sa Pututan ka K5 Ray Espeja Umalay. Ako man nyo lagad ang nyo ka K5 Enrico Tupa Sorita Jr. para sa kampyon nga balita serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. Ang himpilan na pinagkakatiwalaan.